28 ka mga returning OFWs na saylo na sa isa ka accommodation establishment sa syudad sa Bacolod. 3 patay sa separadong aksidente sa Negros Occidental. Sa Balita National, Senador Angara liwat nga nagpositibo sa COVID-19. PNP naka-full alert status kontra CPP-NPA NDF. Sa Balita International, North Korean leader Kim Jong-un nagtambong sa isa ka kaigwatan matapos ang pila ka semana nga espekulasyon sa iya ikaayong lawas. Sa sports balita, Eversley, bago nga general manager sang Chicago Bulls. Sa showbiz balita, Bea Alonzo nakatipon sang 6 milyon ka pesos para sa mga frontliners kontra COVID-19. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Social. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamahagi. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time alas 6:09, kakaroon sa detalye na sang mga balita lokal.
Ginsaylo na si Saka Accommodation Establishment sa may barangay 7 syudad sa Bacolod ang 28 tanan ka mga OFWs nga ginpay dalom sa 14 days mandatory quarantine sa may Graciano Lopez Haina Elementary School. Suno kay City Councilor Israel Salanga, chairman sing action team on returning OFWs sa Kunatro. Ini nga mga OFW agin transport pagi sa city bus sa Bacolod nga ginupdan sa pila ka mga medical workers kag PNP personnel. Suno kay Salanga personnel may ni nga nagpatigayon sa among nga pagsaylo pagi sa kooperasyon sang OWA kag kaupdanan sini nga mga city officials nga Sunday City Councilor Renicito Novero kag Vice Mayor Alcida Familyaran. Gain klaro man sang konsehal nga magapabilin sa lugar ang mga OFW tubtob matapos ang nagakaigo nga quarantine period. Bisan pa man nga magnegatibo pa sa COVID-19 ang resulta sa ilang mga RT-PCR test sa Iloilo. Naging pa-identify na kita nga mga hotels, pension house o mga tourist team nga pwede natin ibutangan sa aton yung mga OFW just in case meron naman next nga batch nga i-repatriate. In fact, ang OWA naghatag ng ilang full nga commitment sa aton din, just like sa ilang ginhimo sa iba niya mga cities and provinces. Dapat yan si Bacolod City Councilor Israel Salanga. Samtang nadugangan sang anam ka COVID-19 cases ang Western Visayas base sa DOH Western Visayas Center for Health Development Bulletin number 37 nga ginpagwa subong gid lamang hapon na positibo sa virus ang 5 ka mga ginrepatriate ini nga nagaedad 30 anyos nga lalaki nga residente sang Iloilo City, 27 anyos nga lalaki nga residente sang Iloilo City, 29 anyos nga lalaki nga residente sang Iloilo City, 30 anyos nga lalaki nga residente sang Iloilo City, 27 anyos nga lalaki nga residente naman sang probinsya sang Guimaras. Positibo man sa virus o kon COVID-19 ang isa ka 28 anyos nga babayi gikan sa Haro, Iloilo City nga karon naka-home quarantine. Ang mga nagpositibo nga returning OFWs ang karon naka-facility quarantine. Subong adlaw 247 ka mga lab results ang ginpagwa sang DOH Region 6, 239 ang negatibo kag isa ang repeat test, samtang 6 ang positibo kag isa ang repeat test. Bangod sini nagsaka na sa 72 tanan ang COVID-19 cases sa Western Visayas, 27 ang naka-recover kag siyam ang nagkalamatay. Samtang lubos nga ginakasubo ni Bacolod City DSSD Head Pasita Tero ang natabo nga pagdaliwan sang 84 anyos nga SAP beneficiary sa may barangay Tanguba nga madumduman na golpyada nga naglain ng pamatsyag samtang nagahulat nga makabaton sa ayuda gikan sa gobyerno nasyonal pagi sa Social Amelioration Program o KONSAPA. Ginpahayag ni Tero gintingwa nila nga mapatuman ang mga nagakaigo nga regulasyon sa tionsang distribusyon upod ang mga opisyal sa mga barangay apang biktima mismo ang ginaligar nagpamilit nga magpadulong sa lugar. Sulo kay Tero, mayara sang nagakaigo nga rason kung nga na-delay ang ila pag-distribute sang sapa sa pila ka mga barangay sa Bacolod bangod man sang proseso nga ila dapat ipatuman. Sa piyakabahin, ginklaro man sini nga nakompleto na nila ang distribusyon sang SAP fund sa 61 tanan ka mga barangay sa Bacolod City. Magluwas na lamang sa mga benepisyaryo nga wala pa makaklaim sang ila ayuda nga mo sa karon ang prioridad nga ginatutukan sang iya talatapan. Iya magpagdistuhan na yung mapila sa distribution. May ginabalance sa mga bata. Iya ba lang? Ano magpila? Siguro lang kami matawal sa distribution. Ginabalance yung sila nito kita may ipaugan ka lang kamo kung ang galing. Ito yung babalancing sa kami mo. Dapat yan si DSSD Bacolod Head Pasita Tero. Sa iban nga balita lokal, patay ang 2 ka matawo samtang isang pilason sa aksidente sa may barangay Salong, syudad sang Kabangkalan kagabi o kun kahapon nga adlaw Mayo 1. Ang mga biktima hingilalang kanday Robert Rama, 19 anyos, kag ang isa ka menor de edad samtang pilason man. Ang isa pagid ka 16 anyos nga menor de edad. Sinisya nga pagpangusisa ni Police Senior Master Sergeant John Ray Escorzuela sa Kabangkalan PNP. Sakay ang mga biktima sa motorsiklo nga ginamaneho sang 16 anyos nga solterito kag plano kuntani nga magtabok sa dalan sa may National Highway sa mga barangay sang aksidente nga nabungguan sang truck nga ginamaneho ni Jonathan Galliano, 50 anyos, residente sang barangay Pinan, Kabangkalan. Suno kay Escorzuela, ang mga biktima lunsay nakaangkon sang malubhang nga pilas sa ginhingagaw pa nga madalas sa Lorenzo Zayco District Hospital. Ang 16 anyos nga solterito apang gindeklarar nga dead on arrival samtang napatay man si Rama pila ka oras samtang ginabulong.
Padayon naman ginabulong sa ospital ng 16 anyos nga motorcycle driver samtang Sigaliano ang ginhilway matapos nga naglaps ang 18 oras nga reglementary period. Bali, alin sila sir sa Barangay Road sir. Bali magulpi na sila nagtabok sa sir na National Road sir. Tapos timing man nga naglabay gid ang dikarga mo nga na bungguan sila sir. Nabatian si Police Senior Master Sergeant John Ray Escorzuela sa Kabangkalan na PNP. Sa katapusan nga balita lokal, patay man ang 19 anyos nga motorcycle rider sa aksidente nga natabo sa may Taytay sang Barangay Haba, Banwa, sang Candoni, gabi sang Mayo 1. Ang biktima ang kay Cedric Santiago, residente sa nasambit nga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Captain Ronald Santellan ng hepe sang Candoni PNP, sakay si Santiago siya motorsiklo sang aksidente nga nagbunggo si isa pa ka motorsiklo nga ginamaneho naman ni John Louis Alegria, 18 anyos, residente sang nasambit man nga lugar. Suno kay Santillan ang duwa ang una nga gindala sa Candoni Municipal Hospital apang napatay si Santiago samtang ginabulong pa si Alegria matapos nakaangkon sang malubha nga pilas sa ulo kag dughana. Si Alegria sa karon ang ginsaylo sa may Corazon Noxin Montelibano Memorial Regional Hospital. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 16 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa mga balita lokal ang ginadulong sa inyo sang DTX 500. Sa imo pag-exercise, hindi magkalipat ka mag-detoxify o gali ang pag-inom sang DTX 500. Nga mo nagatino sang imo nga dugo nagasilhig sa may impurities kag toxins sa imo nga atay. Ini man nagabulig panubos sa imo blood sugar bangon sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangon sang diabetes mag DTX 500 kapsula. Sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na mo-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan
Pito ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, dingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of Balita, nasa aksyon! Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time, kagaron sa litali na sang mga balita nasyonal. Liwat ginagpositibo sa COVID-19 si Senador Sani Angara matapos ang duwa ka negatibo sini nga resulta. Si Angara ang magadonar kontani sang blood plasma matapos nga naka-recover sa virus sang ginpedalom siya sa iya doktor. Si isa pa ka swab test kagini ang nagpositibo. Sa Facebook post ni Angara, nagnegatibo naman sa virus ang iyang asawa. Agsuno sa iya mga doktor, hindi na siya makalaton kag ang positive results sini ang bangod sa remnants sang virus. Suno sa senador, hindi siya personal nga magtambong sa sesyon sang Senado sa masunod nga semana, kundi magaupod lamang pagi sa teleconference. Suno kay Angara, iya pagasundon ang quarantine procedures supod man ang mga miyembro sa iya panimalay bilang paghalong. Nagpasiguro sa Angara nga padayon ini nga magatrabaho siya nga balay bilang senadora. Samtang ginanunsyo naman ni Senador Coco Pimentel nga naka-recover na siya sa COVID-19. Samtang naglabot na sa 104 ang mga kaso nga pagpangatake kag diskriminasyon sa mga health workers samtang ginapatuman ang enhanced community quarantine. Sunod sa PNP, umpisa Marso 19 tubtob Abril 29, 104 ka mga kaso ang ilang nabaton, 53 ang nasulbar na, 13 ang cleared, ag 38 ang padayon pa nga ginaimbestigahan. Sunod kay Lieutenant General Guillermo Eleazar, commander sang Joint Task Force COVID-19 Shield, 39 ka mga suspect ang nadakpan kay napasakaan sing kaso. Pinakadamo nga na-report nga diskriminasyon ang na-record sa Central Visayas nga may 17. Nagasunod ang Western Visayas nga may 14, Mimaropa nga may 11, hag Metro Manila nga may 10 ka mga kaso. Sa Lebaluan, pila ka mga health workers ang nagreklamo nga naka-eksperyensya sang diskriminasyon sa komunidad. Bangod sa ilang trabaho nga posible ila man nadala ang makalalaton nga virus. Nasa balita, nasa aksyon! Sa dugang pa nga balita nasyonal, nagapangabay si DOTR Secretary Arthur Tugade sa mga airport authorities nga ikonsiderar ang pagbukas sa mga airport sa mga lugar na ginpaydalom na sa General Community Quarantine o GCQ sa tuyo nga maumpisahan ang domestic tourism sa tunga sa COVID-19 crisis. Una ginpahayag sang Department of Tourism nga ang domestic tourism ang posible manginyabi sa liwat nga pagbuhi sa industriya nga lubos nga nahalitan sang COVID-19. Ang ini nga suhestyon ang gintalakay sa teleconference sa pulang mga airport authorities nagligad nga Abril 30. Sunod kay Civil Aviation Authority of the Philippines Director General Jim Sidyongko, ang mga airlines ang may ikas sarang na nga magpatigayon sang inter-island flights humalin kag bakadto sa mga lugar nga ginapaydalom sa GCQ. Sunod kay Tugade, luyag dila nga mangin operationalize ang ini nga tikang sa masunod nga semana nga hindi makompromiso ang ikayong lawas kag safety protocol nga gin-issue sang DOH kag National IATF.
Sa iban nga balita national, naka-full alert ng PNP matapos nagintapos na sa Communist Party of the Philippines sa New People's Army National Democratic Front ang ceasefire upod sa gobyerno sa tunga sa COVID-19 na pandemic. Ang PNP ang ginmanduan ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga ipaidalam sa full alert status. Sunod sa PNP, nakahanda na ang 205,000 ka mga kapulisan sa PNP sa pagdepensa sa Pilipinas batok sa mga kalakasan sa communist terrorist group. Sunod kay PNP spokesman Police Brigadier General Bernard Banaca, padayon nga ipatuman sa kapulisan ng strikto nga quarantine measures karon nga COVID-19 pandemic, samtang ilaman nga ginalagas ang mga terorista. Una nga nagdeklarar ang gobyerno sang ceasefire sang Marso 19, samtang CPP ang nagdeklarar sang Marso 26. Pero may pila ka mga enkwentro ang nagluntad sa tunga sang tropa sang gobyerno kag NPA sa bahin sang Negros Occidental, Davao Oriental kag Masbate. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International, Sports kag Entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 28 Action Radio Philippine Standard Time. Kakaroon sa detalye na sa Balita International. Gin report sa North Korean state-run media nga nagtambong si North Korean leader Kim Jong-un sa May Day celebration. Ako ni ang iyang unang public appearance sa sulod sa pila ka semana matapos na report. Gayara sa kritikal ang iya kondisyon. Sunod sa Korean Central News Agency o KCNA, si Kim ang naghinunanon si Saka Kaywatan nga nagasaulog sang Labor Day kag inaugurasyon sing Saka fertilizer planta. Nagpagawa man ang KCNA sang litrato nga nagapakita nga si Kim ang nagautod sang red ribbon sa Kaywatan. Upod man ang iautod nga si Kim Yoo-jong
Hindi naman ma-verify sa pila ka mga media outlets ang reports ng KCNA kag kung ano ka matuod ang litrato nga nagwa kagang petsa sa pagkuha sini. Una nga nagwang issue sa ikaayong lawas ni Kim matapos nga walay ni nakatambong sa kadlawan sa iyang lolo sa tuong Abril 15. Una na sa tawagin siling ni South Korean Presidential Advisor Moon Chung-in ng North Korean leader ang buhi sa piyak sa mga spekulasyon sa iya ikaayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, balita, ginkuwas ang Chicago Bulls si Mark Eversley bilang General Manager kon GM. Ginaupdan sa karon ni Eversley sa Executive Vice President of Basketball Operations Arturas Karnisovas sa bago nga gintukod nga team sang Bulls. Sunod kay Karnisovas, lueg sini nga ang General Manager ang makakomplement sa iyang vision kag values pag iya ini nakitaan sa background kag skills ni Eversley. Si Eversley ang may eksperyensya naman sa pagtrabaho sa iban nga team sa sulod sang 14 ka tuiga. Lakip na sa Toronto Raptors, Washington Wizards kag Philadelphia 76ers. Para kay Eversley sa ka-dream come true nga mangin general manager sa NBA kag mangin kabahin sang Chicago Bulls family. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa mga showbiz news, nagpasalamat ang aktres nga si Bea Alonzo sa mga donors nga nagbulig siya charity organization nga iya ginumpisahan upod ang iya nga abyan matapos nga nakatipon sang masobra 6 milyon ka pesos para sa mga naapektuhan sang COVID-19. Si Bea ang nag-umpisa sang I Am Hope upod si Rina Navarro, isa ka movie producer sa tuyo nga makabulig sa mga frontliners sa pakig-away kontra COVID-19. Sunod sa aktres, bangod sa generosity sa mga donors nangin posible ang ilang kampanya kag nakatipon sang 6.036 million pesos sa sulod sang 30 ka adlaw. Magluwas sa mga Aksyon Nations ang grupo sa aktres ang nakahatag man sang ninibo ka mga face mask, face shields, alcohol kag ibang healthcare essentials sa mga hospital kag barangay sa Manila. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 31 Aksyon Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Sabado, Mayo 2, tuig 2020. Saluwat ako ang inyo nga tagbalita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.